Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippines Standard Time, las 10:08. Talbay sa Aksyon Night Patrol magasunod sa dili ginlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. My God, I hate drugs. Mga gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tagparabati region-wide, balakad kita sa nabiling 49 minutos. Karong adlaw, Biyernes, Friday night, Petsa 26. Biyernes naman nga edisyon sa inyo sininga palatugtura silandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sininga mga-correspondent sa liwat na Manila sininga padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sininga kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang pulo ka mga police station sa Metro Bacolod. Ang aton sininga patrol to crossword patrol kay na pa nagarambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kag ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana no pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto waswas lang kon humay. Ariya lang kon mais importante way lang mali siya aksyon. Ninyo bugina. Pero iya tatak ni Papang Nixon Tahob. Abi ko si Action Papang pang duty. Si Action ninyo bugina kaliya. Update na to sa mga balita national, international news center sa Aksyon Radio Bacolod.
Ilog ba nato ng puwersa ni Action ang Defensor? Opda magkita sa ato sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Si broadcast engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Sir L. Ray Dotilios. Transmitter sa control tower dito naman sa Barangay Torok, Silad Sang Bago, si broadcast engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinaandan ang inyo sinialagad, Anchorman sa sininga palatuntunan. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, off din ninyo ako sa Rabilin. 46 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ginatamya ko lang akong idol, si Councilor Ising Salanga. Councilor, may gabida. Why kita da? Para gali si Councilor Israel Ising Salanga ho. Gapa urok-urok pa. Pula pa si Councilor Ising. Kuning Councilor nga matsa ko do way ginakapoy, way ginakutoy. Igo na sa sokton sang iya sininga kakapoy inog tulog yan ha. Kung bisa ba rin ng tulog yan ha. Bisa ka bugtaw ni sa suli. Sabay ko luwao naman to sa airport oh. Hindi bala Councilor. Silib ko nga bata si Councilor Israel Ising Salanga mo. Way punaw ah. Performance wise sa City Council ti no question. Keep up the good work si Councilor Israel Ising Salanga. Sakay Kuya Makuring baw. Ara man si Kuya Makuring ang workaholic kag energetic man nga police assigned sa police station number 10. Mga K9 ni Police Captain na Armilin Vargas. Daw junti sa mong patrol mong tiga lagabong daw Action Radio, Action Night Patrol. Sino daw upod mo Kuya Makuring sa patrol? Abi ipabatsyag di sakon. Para nga waswasan ta kag grita. Willing ko no mag-plus report ang aton sining listener nga si Anthony Siblano ho. Nung kaso sinito aksidente ni how. Walang ka daw kontak sa kay Kwan, daw kontak sa kay sino ni sa atong correspondent. Ano ni tabo siya ka daw aksidente guro na nag-inform diri sa aton si Action Dorel Cabato. Tatay Teddy Hidaras Balayag ka pa urok-urok ko. Araman si Bibi Yoki, si Mrs. Elvis Cagdora Patigas, saka ito to Ayan J. Traba, halin na kanderona Rihida Trava. Ga pa urok-urok pa ko ano? Pamati sa Action Night Patrol Program. Ay, puwerte. Si Toto Sean Rafael Hunsay. Ay, gabi dira kay Lulay ako no... Ano Lulay sini? Si Lulay Meli Himinea. May gabi dira kay Lola Meli Himinea. Alin na si mo pinalanggaon nga pong panamyaw kay Sean Rafael Hunsay. Gapa urok-urok pa sa ho. Double check na ang signal ni Anthony Siblano.
Kung ano ni parte sa aksidente ni. Daw yan ni picture, ho? Listener ni Saxo Radyo, eh. Huwag niya punaw, sila ni Toto Alex Montesa, ho? Sign on to sign off. Si Goko Kurosaki. Grabe, no? Goko Kurosaki. Ano ni hapon kung in-check. I-check na report na aksyon na John Diaz. Ang ining report na aksyon John Diaz giradurong sa inyo sa Kalawansang DT Bayo. I-check tayo sa observation report sa Friday night sa aton sining pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Diyan sa aksyon John Diaz sa Patrol 2. John, good evening, pas kami. Do pabo lang. Dogansa sa balay. Dogan sa tingin balay ito man. Ang gansa diri sa may San Juan o libot naman. Gani. Ang BCMFC kaya basig na may hubog naman kay madagdag tay-tay. Na, gani man. Bulo bantayan gila diri damo daan sa tulo tay-tay libot sa syudad. Okay. Karon sa gabi balaba sa mo ni Friday night kadaan. Amo gini simpuya iban kasi session gini. Oo. Damo gini may uloy na miinom. Nayon ni ang bagay kay nasa migo daw sa backup trip. Okay. Dapat hindi ka lang gid magpatama inom. Dapat para ka puli kay sakto action na reka. Correct. Kay kung magpatama ka inom, disgrasya ka kid. Oh, sto na. Damo ganit po nag-take advantage ng opportunity Friday night basi ban may nakagulugan ganar. Oo. Karon black kay bandayan sa tunang action na isa drik lalaki o ginpangayuan ID. Pagpangayo si ID, yung kwa ito da idea, may nahulo galing. Nga? Isa ka sa say sa marijuana. Marijuana ko siya, bo. Marijuana eh. Marijuana, gidya. Galing kay do, hindi mo to pure marijuana. Do, ano na to? O, ano na panawag na nila na? Basi lumboy to, hindi? Hindi marijuana, abla nga do may impo, abla nga do daw ang dahon, abla nga sa mga bukid, sa mga katigulangan. Ano, tugong? Ano panawagin na ganyan? Kwan, inang gapamunga? Oo. Lumboy? Hindi, ano ba yung term kina sila to kayo na mga pulis sa lipagit? Aksyon ninyo! Di aksyon ninyo. Aksyon ninyo, ano to? Kaya kabalot sa aksyon ninyo doon sa dumanyo kay Kristolyana, kaya bitang pulis. Oo. Ano to ganang niya? Likit? Ang ginaliket sa may tabako? Ginalikit. Tabako eh. Oo, ganay, doon mo na May sa impon, may... ang iyang marijuana, may impon ka tabako. Oo, doon mo na sa... Oh, okay. Galing kit yan, ba't sa pulis ni, ang marijuana ni, iya gamit ni, pero kung nagamit, kaya kung kasugod-sugod ka ko no, doon ginimpunan mo pa na, Oo. galing kit pero tinakuno ang igo, yay, nalik ko na matamaan, utok buang ka man ako mong, sang amo sinang ginagamit na nila na nga ginaimpon, drugs, no? Tiyan mo to, malasan git sa kaya ang gwardya nga naka-assign sa mo sinang oras, at pagkakita yun, bawal. Dahil may marijuana ka. Okay. Kaya di naman si Marasaki motorsiklo, pati ka dali siguro puli, blakay para makasuyop sa ingaga o kung makagamit sa marijuana to. Kaya lang kaya nadakpan sa kagwardya, nakamatawag ilang polis, kami nagalibot nga polis, at tinarespondihan nila gila yun. Mga man to kay nadakpan nila kot, ang tiyak, action direct. Pero pagkatilibot, di ka polis, sumundo ko sinumbali, sila kay nalas na ito. Asa na kalas this actually pwede libutanay nila backup ang DCMFC kakuntis man mong ang Bacolod City Mobile Force Company kalambiyong sa mga dalano kung naagati damo man nagalabayo kung nagalambiyong ang mga motorsiklo mga sikoro nila na and then kung aglo gabi na ara na yan nakamapatrol ka mga kapulisan ang lakson karon nga gabi sinong baling tao labay kami kay nadigto sa may isa ka convenience store to pad sang isa ka na kong hotel dali sa may 8 Lacson Street. Aporte ka na mo sang tao nga binakal sulod sang convenience store, no? Ang importante naman di makita natin tani nga nagasuksok kita lang sila sa face mask. Te obserbar man sa tanan and kada sulod mo sa establishment dili sa Bacolod ginapangayuan kay man sang backtrack. Iba naton nga mga ka-action lang nga nagapuyo luwas sa Metro Bacolod pero kung paano pag man magpabacolod ginapayo gidado halos sana nga mga establishment required kini sila makita man naton kada sulod naton kun di magkadto kita ka lugar gagamit sila sa backtrack action so dapat
presenta gina nila, no? Anyway, sinapit na sa semana dapat sugod at pumalandong kay Semana Santa na action. Oh, Lunes Santo na eh. Domingo, sugod na. Oo, Domingo, Diramos. Domingo de Ramos, yes, oh. Oo, Domingo de Ramos. Gali kay subong lain na eh. Dapat sundong kinila nga daan ang mga pagkatawag nila nga liturgical guidelines for the Holy Week kag Paschal Triduum in time of COVID-19. Gani. So kung actually sa Domingo, bala sumitano magpasimbahan, yapon 50% ila i pero ang naandal nyo kang Domingo de Ramos nga prosesyon, especially kung sa katedral dire, why na prosesyon na actually subong. Bali diretsyon na lang kasulod sang simbahan. Kita ka tayo maplungkuan, pungko ka, bit-bit mo na yung lokay nga daan. Ang lokay ni mo, damo na mapungko ka na, wala na prosesyon ang pare. Ara sa sulod ng simbahan sa indente ko mag-blessing sinasang lokay, dunga na tanan. Take ang baldo sa iban, to naka-live streaming, di mo lang to ka ng online. Pwede ka naka-intra, samtang may aral na pagpangamuyo, kag-blessing, automatically na-bless na ng imong lokay action, Eric, no? Kaya gina-encourage sila ang kalabanan nga magpa-live streaming, gid. Kaya para sa iba nga hindi kadtobla, no? Pwede pa sila sunod kalantaw online. And dapat kung sa mga Saturday evening masses, kay iban nga misa kung Domingo, na wala kong solemn entrance, ang liturgy, amo na pwede kagamit sa third form o kamo ng simple entrance. Pero ang ilagay din encourage, amo ng second form, amo na yung nila the solemn entrance, no? Amo na sa Palm Sunday, i-discuss na naman sa masunod ang evening mass, ang Lord's Supper, ang Good Friday, ang pinaka mga guidelines sa Easter Vigil, kag ang ito nga encuentro action, Eric, no? Kasi damo pa na medyo ipit na natin panyempo karon nga gabi mga ka-action, no? Eric, simbahan kayo na pabisita natin, preparado naman sila, damo na excited na magkakadto sa mga simbahan action, Eric, kag magsimba, ilabi na nga lapit na lang, no? Ang ginitong naton nga Semana Santa action, Eric, no? Yes. Eric, sa mga ka-action, karon nga gabi, gapon, damo pas lakyan, nagadambiyong sa mga dalanon, sa palibot ng sulad sa Bacolod, iba na rin kinagatinay sa ginsang ansang dalan na Rizal Gatuslao. Sa mga ka-action, problema, kung nagingagawa ka mo puli, so yung mantagsak sa mga puloyan. Mga ka-action naman na, bantay ko rin sa naguntad nga bypass operation, kaya bypass operation station 2, kaya pinakababalit ng tikon sa patrosan na kinabalan ng rabiyong sa palibot sa sulad sa Bacolod. Sa tutaran, mga ka-action, tandaan, isa sa marason sa patrol ang tagliwot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa bato sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon na dyan diya sa variable sitwasyon sa nga Metro Bacolod. Sa palibot-libot na San John Diaz, matulutaway ato si Dakbanwa sa Bacolod. Kabay pa nga magapabilin ini nga maging matawhay. Balikan talaga sa San John sa kulo kompleto nga detalye sa yes headline sa mga ginapatikan nga bypass operation diri sa syudad sa Bacolod. Ang report kay nabatian bago lang gid ginadulong sa inyo sa kalawan sa D3 Bayo ang pinakabago Nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! ang report action dyan diya ginadulong man sa iyo sa kalawan sa Santon Plus Herbal
Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:31 na. Dali lagi pasudot ang aton sining avid listener gitsang ko ano sang Action Radio Bacolod. Kay may na kuano may na agyan nga aksidente si Toto Anthony Siblano. Line number 3, Toto Anthony Siblano, mayong gabi. Actually, Rick, may gabi man. Oo. Ano nun ang aksidente yung nagyan mo? Di ng lugar, Anthony? Di sa, actually, Rick, sa Punta Culo, Kawayan, Barangay Inaywan, Kawayan. Oo. Sa highway na, bali? Oo, actually, Rick. Oo. Anong nakitaan mo dira, Anthony, sa highway, Subong? Actually, may nag-send lang sa ako ng picture tag small details. Ang nakita ko sa picture, dugo sa nagakuan sa dalan. Higda-higda. Tura sa Oo. biktima. Klarohon talaga ang nakitaan mo, hindi dugo nga naghihigda, kundi tao nga may dugo nga naghihigda. Oo. Oo. Ano na aksidente ni siya, ha? Oo, actually, Rick. Ano ni why ni siya kontra? Siya lang isa ang naksidente sa motor ya? Wala sila actually, Rick, sa motor. Gaan kasanay. Oo. Oo. May ngalan ka dara, Anthony, sa ila? Wala pa actually, Rick. Oo, okay. Ano kayo kung oras tabo ni? Mga 9 p.m. actually, Rick. Oh, why man sila inkwentro, no? May ara silang enkwentro, actually, Rick, bali auto na ang nakabunggo sa ila. Okay. Ang auto nga ginasiling mo, parehas na sila direksyon sa motor nga ginasakyan ni isang kasanay? Bali, sa Pasipalay, pakadto ang auto, actually, Rick. Ang auto Ang pakadto nabungguan sa niya, Sipalay. Oo, bali ang auto pa Pasipalay, ang nagamotor pa Bacolod na Pabakulod nga direksyon, bali mo na. actually, Rick. Kaya ano nakuha rin sila sa dalan, Anthony? Oo, kanina lang, actually, Rick. Mga nano sila oras ginkwada kaya sa dalan? Mga 9:15 guro. Alas 9:15. Oo. At anong ang naghatag sa imong impormasyon? Ano kuno nakita yan, no? Mga serious ini, no? Buhi pa man ang duwan eh? Buhi pa man sila, actually, Rick. Wala, pag sa ila, wala pa man sila ka-receive sang status sang victim. Pero ini mga biktima, hindi ganda lang ospital ni? Actually, Rick. May diya ka kung di ospital gindala ni mga biktima? Wala pa man, actually, Rick. Okay, oo. Pero sa Kawayan ini tabo, no? Yes, actually, Rick. Barangay, anong ganito? Barangay Inayawan. Barangay Inayawan, Kawayan, highway, sang ano nga tawag nyo nga lugar? Sa Kawayan. Ano? Punta Culo, Kawayan. Punta Kulokawayan, mo na? Yes, actually, Rick. Punta Kulokawayan, Barangay Inayawan, Kawayan. Yes, correct. Okay, sige. Basi baka kapag idadugang impormasyon to sa imo kontakto, kag baka basi may mga ngalan siya nga nakuha, pakirelay na lang kag IPM na sa mo di ang kompleto nga ngalan sa mga biktima Toto Anthony. Okay, actually, Rick. Okay, si Anthony Siblano, salamat kayo sa imo nga pag-atay impormasyon sa Action Radio, ha? Welcome, good actually, Rick. Okay, mabuhay kag mayong gabi. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid kay Toto Anthony Siblano, amo ni ang numero 1 man nga avid listener sa Action Radio. Do ka kaya na si mag-reporter gali, no? May guri rekomendar ta ka kay News Direct ay nga mag-reporter dira sa southern part sang Negros Occidental. Covering sang Kawayan, Sipalay, Hinubaan. Kaya mo Toto Anthony Siblano? Umuon ka naman correspondent sa area sang Kawayan, Sipalay, kag Hinubaan. Kaya mo na guro na tatlo ka ang 2 ka banwa kag isa ka syudad.
Damo ka naman din nabalaan kag na obserbaran sa Aksyon Radio how to deliver sang report. Grabe to tonto ni si Blano. Bili man ko kabata. Muna yung mga simple lang bla. 5 ka W, 1 ka H mo, tapos ng report. Sige, kay kami na din mapalo up kung di nga hospital gidaragdi ka ang latest medical bulletin sining duha nga nagkakasanay nga ginbungguan sang auto. Ang report ni Aksyon Anthony Siblano ginadulong sa inyo sa Kalawan sang Life Extension Clinic. Libre kag di kalidad nga medical check-up para sa tanan. Naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa Aksyon Radio Bulletin sa report. Jer, may gabi. Jer, pas gabi. Yes, Action Direct, may gabi sa mga action sa ato sining mga balita Action Direct diriman sa mga norte kaman sa probinsya sa Negros Occidental sa sining Biyernes ang amon diring Cali City Hall building to gina paabot-abot nga ti mabukas na pero sa Lunes pag Action Direct Oo. mag-open ang mga taratapan sa among government-owned building, ini ang City Hall Building 2. Matapos nga ito nagapatigay sa disinfection ang among building bagod man nga ito may nagpositive nga duha ka mga empleyado. Now, sunod sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez sa aton kining interview. No? Oo, nang sa subong adlaw sigurado siya. Pero sa Lunes, ma-open naman sila. Set lang sang atong BPLO kay base after Semana Santa na sila pa-open. Ang anong opisina, Doc? Ang BPLO, wala? Ang licensing. Ang licensing, okay. May ara, Doc, na positive case dira? Bali ang ato na
nakuha nga ako positive sa random nga check sa mga empleyado. So, apat sila ang nag-positive. So, kapon may duwa ta nga naduga nga empleyado aside sa sang mauna sa bila. So, apat sila ang mag-positive. Amo na nga ang ina nga quarantine daw hasta pa sa Semana Santa. Amo na nga empleyado sa kuha na lang din after na lang din hindi makabalik. So may ara nga apat yung direksyon na nagpositive sa mga empleyado dira sa City Hall Building to kag isa na dimension amo ang licensing division nga departamento nga sa DL amo ang affected sini isang isa naman ka additional nga duha nga sa local case sa gihapon. So ang target nga by Monday magbukas na action direct ang City Hall Building pero ang City Licensing Division amo ini ang hindi pwede pa nga magbukas tungod kay mga empleyado gin pang swab test. Amo na kasi ka mo din nagasiling ano lang kadisman nga ano ang status pero nang payag ni doktora may nagpositive apat tanan ka mga empleyado na ara sa sining departamento sa ginagawaran gid sa lisensya sa mga business permit ara gid ang ina nga mga empleyado nga nag-positive action na reka. So bulabantayan actually may maabot yan gali kaina naging sugat nila nga vaccine wala posible na makuha na masugdan na ang pag-vaccine reactionary sa mga frontliner siya sa may sulat sa kantis kasi sa report kadala ang mga BHW nga priority silang ginkuha nga vaccine kay nagi pa man konta tonto na pila to ka vial na payag ni doktora kay sa kuno ka vial na mga 10 doses na siya no. So ara siya sa mga 70 ka ising the 70 vials ito kaga muna ang unahon gid sila Japon amo ang mga medical frontliner sa syudad niya sa Cadiz kag mga kalakip na dara sila nga priority ang mga BHW action Erika. So sa dugang naton nga malita sa bahin naman sa syudad sa Escalante may nag-surrender sang armas lutang kaina suno sa report nga aton sila nga nakuha man po sa bahin sa syudad sa Escalante nga ini ang pag-surrender sang makabig nga lost firearms mga last jet sa takna auxiliary kaina sang aga sa may barangay hall sa barangay o poblasyon sa siyudad sang Escalante nga suno pa sa report ang ining kampanya sige po ining kampanya mo ining tukhang kontra ginadilian nga pusil sa idalon sa supervision ni Police Major Hiljan Dispi ang isa ka barangay kagawad kay kilala kay ED Cabos kagawad ED Cabos sa barangay Old Poblacion upod ang barangay Tanod nga kikilala kay Randy Garche ang nag-turnover sa isa ka caliber 38 nga Black Widow deface sa iya sini nga serial number apag may duwa saran ka mga live ammunition wala man ni mabalaan pero gil sa turnover man ko sa ila sa isa ka concerned citizen ka wala man mention siguro for the record na lang sa ila na niyati gin turnover ini nga armas kagara na karon sa gusto bala nga mga kamot ngati di na iya magtuga pa sang delikado nga sitwasyon aksyonerik ang ini nga armas nga masikon na lumupokon hindi maandol sa mga wala balagid kabalo kung ano ka ang delikado sining armas so ara na sa kamot sa aton sining nga kasuguan Panay na investigasyon sa kapulisan, may kadala sining bangkay nga nasapwan nga maigo sang bala sa ulo. Kaina mga alas so antak na sang aga sanggin
tawagan ang Escalante City PNP nga may ara nga nasapuan ng isa ka patay nga lawas sa tawo na may igo sumbala sa may Yolanda Homes sa barangay o poblasyon sa Ciudad Ban sa Escalante. Sa kulang nakilala ini siya mo si Onisto Escobar alias Alog, 55 anyos sa edad, caretaker sang dira nga lugar pero nitibo ini sang probinsya sa Bulacan. Apang temporaryo presently dira na mag-start sa Yolanda Home sa barangay poblasyon Ciudad Sing Escalante. Ang report nga na sapuan ini siya may ara nga nag-testify nga nakabati sa duwa ka mga lupok at sunod nga lupok sa gabi pa sa alas 10 sa takna. Pagkaaga mo niya na sapuan ang ini nga persona. So, gina-imbestigahan pa sa mga katapos sa kapulisan sa Ciudad Sing Escalante kaya nag-kuhan kita mo, ayaw kita nakabasi mo mga development bala maka-atag sa aton di feedback ang kapulisan kaya may na miss call gali sa akong di nga number sa Escalante PNP o di ko basi bala kon amunan pero ay ko ma-follow up sa Eric ka. Anyway, ato lang na aksyonerik nga tinguhan nga ma-follow up kung ano ang investigasyon sila nga kaso pagkasapusang bangkay sini 55 anyos. Sa mga ato madulong nga report, balita ka mga informasyon direkta diri sa may Ciudad sa Cadiz kag subungan sa area sa Ciudad sa Escalante. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib ng report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat ginaksyon Roger Gutib live report giga sa Ciudad San Cadiz. Ang balita ni Aksyon Roger Gutib Batian Bagolangid ginadulong sa inyo sa Kalawan ni PO3 Kuya Christopher Macuring. Ang partner niya si Police Staff Sergeant Labating. Gapa urok-urok sa patrol sang station number 10. Kay Police Staff Sergeant Labating may gabigid. Alina kay PO3 Kuya Christopher Macuring. Kita mi ato dira si Police ka Major John G. Libas ang kanduni baga pa urok-urok ida sao. Kay Police Major John G. Libas sa kanduni. Kita mi lang si Mrs. siya, si Marivic Liba and kids. Nagapa urok-urok gid sa Aksyon Night Patrol Program. Siling ni Police Major John G. Liba. Ay, puwerti. Alin sa report si Roger sa lawata si Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. May kapitala kay Toto Maki Kayong sa kay Kuya Maki Kayong in action. Aksyon na Percival Villamor. Line number 2 sa report. First, may gabi, please come in. May gabi, aksyonerik kag subungan sa aton nga tagparamating sa Aksyon Night Patrol. Sa gihapon aksyonerik nagkadto kita sa Banwasang La Castellana. So masako ang aton nga mga kapulisan kay bag-o subong ang hipi sang La Castellana. So kaina sa aga bag-ugid nagpungko ang bag-o nga hipi nga
nagbulos sa kay Police Captain Randy Babor. Bustamante, so nanaog siya kaginbuslan ni Police Captain Rodjon Darrell Nigos, no? Amo sa gyapon ang hipi sang Castellana, no? Bagong tungko nga hipi si Police Captain Rodjon Darrell H. Nigos, no? Siya ang hipi sang Lakas Liana Silvar kagina nakadtokita, so masako-sako ang aton nga mga kapulisan sa pag-ikot sa ila tagsa-tagsa ka mga buruaton sa aton nga mga kapulisan. So par naglibot kita sa pila nga mga police station kay isang aga sa ugto, so par malinong pagmataway labi na gid diri sa syudad sa Carlota, wala man sa dalagpo nga mga insidente kag aksidente. So kapasalamat man si Police Lieutenant Colonel Junel B. Guadalupe sa syudad sa Carlota nga malinong ang syudad sa La Carlota sa sigaton nagabantay kag nagalibot ang mga kapulisan sa mayormente nga mga dalanon labi na gid sa 14 ka barangay sa syudad sa La Carlota. So para marubantay kita basi kung may ara man nga magpanawag kag magabaybas operation, so gaulat ta sang tawag sang aton trupa sang kapulisan aksyon Eric. So mo ini ang aton nga mga information kag balita gikan diri sa aton namtangan. May mabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Peria, Honorable Kagawad Jeffred Sacanta, kag Honorable John Giswell Imbulturio sa siyudad sang La Carlota. Kapuro-puro kit sa pagmamati sa Action Night Patrol. Ang inyo action pero si Balbilia Moro una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action Percival Villamor. May kabidira sa kay Nanay Malu Torre. Nanay Malu Torre sa Valladolid. Pinatamyo kagid sa imo sini pinalangga nga anak si Alexes Wing Torre. Kag sa mga pamilya dira ni Wing Torre sa Parañaque. Para sa bong si Toto Alexes Wing Torre sa Yuki. Again kay Kuya Maki Kayong perting yang picture. Sa kay Joel Aguirre Tuazon sang Talisay may gabigid sa Inday Blasa. Ang intamya ko tugali nga si Carmelo Macuring. Ang intamya ko tugali nga si Christopher Macuring. Manghod tugali ni Kuya Carmelo Macuring. May gabi dira kay PO3 Kuya Carmelo Macuring. Kasi sini nga manghod. Ikaw GT sa una. Si Toto Christopher Macuring. Ayos! Sa kainday Jerla Mandirico da sa Phase 4 NHA Purok President nagapaurok-urok ito. Si Inday Jerla Mandirico ang Purok President sang Phase 4 NHA. Mabalik ang news ring aparatur ng Action Night Patrol. When we come back, balik ang report ng Action John. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalong. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw.
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sigsag ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
patuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato sila nga pagpangalagat bayang gabi dira kay Kuya Edgar Marcelo Magbanwa. Kay ate da may gabi gida, kay ate Juicy. Korek ka Kuya Edgar, kasi masala ko blaw. Hindi totoo papasar sa gwapo kakampiyon nga beach ni Primo Kuya Edgar Marcelo Magbanwa dira sa ato nataas beach resort. Ari man o, hindi man magpaulihi o. Kaya masunggod ni si Kuya Ed Lumugdang, si Ate Karen, birthday ya sa Domingo. Ang tao nga napuno sang gold ang lawas. Rolingod ni si Suta mo, si Kuya Maki.
Si Kuya Buok, si Kuya Tyron, kag si Kuya Makoy. Enjoy lang kamo da, baloko. Ara kamo sa isa ka lugar nga mabugnaw, nga nagatubang sa nagahulas nga botilya. Importante, inom sa tiyan, ayaw lang sa ulo. Ito siling ni Kuya Edgar Marcelo Magbanwao. Wala ka mo kapanghagad Kuya Lin. Yukam. Tapos git. O, wala ko utang ha. Kamo naman ang may utang. Balikan ka ito sa Siringa Patrol 2. Balikan ka sa Action Jan Diaz sa final report sa atong Siringa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Jan, tapos ka Mac. Arestado action Eric ang isa ka lalaki matapos ini makuhaan sa isa kiligal nga droga kay nagilamang sang sininga gabi no diri mismo sa guardhouse sa Goldcrest Subdivision, Barangay Batas, Syudad sang Bacolod. Ang nadakpan kay preso karon sa custodial facility sa Station 3 amo si John Ray Suanico, legal ang edad kay residente mismo sa amuman nga lugar. Sa pinakauli diri nga investigasyon sa kapulisan ni Baruan, ngayon si Suanico nagamaneho sa isa ka motorsiklo kag naglabay sa guardhouse ug galimbilang kabahin sila protocol ang tanan nga naglabay ang ginapangayuan gid sang ID. O galing pagbunot na ni Suanico sang ID, golpe na lang nahulog ang isa ka say sang ginasuspetsuan marijuana. Si Suanico ang ginhold sang kapulisan sang gwardiya kaya patawag ini isang assistant sang kapulisan sang backup period Station 3 kadto man gayud nagresponde kana kita mismo ang idigri ang may bit nga ginasuspetsuan marijuana action na Erika. According diri kay Suanico inabakaling illegal nga droga sa bahin sandalan Lacson diri mismo sa syudad sang Bacolod gipapauloy na sila man mismo nga puloy-an. Karon si Suanico ang preso sa custodial facility sa Station number 3 kag natanan pa sa kansang kaso nga paglapas sa lehi nga nagdumit sa pagbaligya akon sa pagupot sa nga droga. Samtang kay naman sa hapon, isa ka magiging partner ini, duwa ka lalaki na dakpan mismo sa Station number 2 sa Labay Bus Operations, bahin sa Purok Nara, Baybay, Barangay 8 Sulad sang Bacolod. Ang mga nagkaladakpan ang ginkilala sa Eliver Cordova. Legal ang edad aksyon Eric, kagining certain Merjon babayin on, 40 anyos, residente mismo sa lugar, apang karon tagto, ini siya nagapuyo sa area naman sa San Nicolas Pass sa syudad sang Iloilo. Na-recover dili sa pagilakop sa duha ka mga lalaki ang kapintan tay 4,000 pesos nga balor sang illegal nga droga, mga anom tarani ka mga plastic sa shade na bulaban ta nagabugat sang 5 ka gramos action Eric. May recover man duha ka mga improvised tutor, 500 pesos nga marked money kag kahita kusa kuha ang mga illegal nga droga. Ini mga duha ka mga persona karon nahunong man sa custodial facility sa Station number 2 para sa nagkakaigo nga disposisyon. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon na sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat Gate Patrol 2. Very happy na mag-usap sa Palagan sa Action Night Patrol program sa Friday night na presentation. Balik ini buwas Sabado night, same time, same station. Araglis sa may kuwangli daw sa Tambayanihan nga rombuhan ni Kuya Ed Lumugdan. Araglis nga mga kuya halos daw. May isang live ninyo. Martin Aliling da may gabi ha. Kasunggod si Kuya Edgar Marcelo Magbanwa niya ba? Huwag niyo pang-imbitar si Yen Yukamba. dalim tang la kuya. Sige, kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinibaro ng Action Night Patrol program, kita magkatakop. Atong sila nga mapatrol na Unit Reporters in Action. Nga nagpangalagad karong gabi, Action Roger Gutib. Of course, Action Percival Milamor. Jan Diaz. Action ninyo bugin ang atong kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. Sa New Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunong Banwa. Back-to-back ay Security Guard Company with IT Expert Sir Elray Dotilios.
Transmitter sa Control Tower, Barangay Tulong, Sirat Sang Bago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaran, back-to-back kay Security Guard, Rene Cordoba. Sa alas sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, Just Director Action Rex Cantong, ang yulagat ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, at least magtulog, magpakamuyo. Sa inyo pagpakamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.